adlaw-adlaw nga pagpamalandong sa mga pulong sang Dios kag mga pagampo. Ang aton teksto sa sini nga adlaw makita ini sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 1 hasta 3. Ang pagtuga ang ikapito nga adlaw. Sa sini nga paagi, nahuman ang mga langit kag ang duta, kag ang bugos nila nga panong. Kag sa adlaw nga ikapito, ang Dios nagtapos ang iya buluhaton na iya nahimo, kag nagpahuway siya sa adlaw nga ikapito. Gikan sa tanan nga buluhaton niya nga iya nahimo, kang ag Dios nagpakamaayo sang adlaw nga ikapito, kag nagpakabalaan sini. Bangod nga sa sini siya nagpahuway gikan sa tanan niyang buluhaton nga gintuga kag ginhimo sang Dios. Madamo masalamat sang inyong mapagpamati ka mga bersikulo sa Biblia nagahatag sa aton sang kabakod sa tanan nga mga likoton sa adlaw-adlaw naton nga pagpangabuhi. Ini ang The Bible Wisdom Ministry.